Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:10 na. Aber, pasiplatan ta pagkatapos ang Semana Santa, kamusta ang palibot sang siyudad sang Bacolod? Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Okdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action of Fred, good morning. Happy Easter, Action of Fred. Subong ginatawag ini isang simbahang katilingban nga Easter Monday. So kahapon, Easter Sunday, subong ya Happy Easter sa gihapon Action of Fred. No? So imo kag sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Nahidlaw ko sa imo ba? Siling ko ka daw. Action Fred. Pwerte ba? Ako niya nag-relax ako sa balay. Medyo pahuway, gid. Yes, Action na, Fred, no? Bisan ako naka-relax, although may pag-obra jutay, no? Dito sa amon dito sa Banwasang Ilog. Ang Laragway, Action na, Fred, sang pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod this time sa sininga kakahon, ang dalan sang Lacson, Action na, Fred, Shadow ka Tauhay, na sundan man sang patrol ka gina, Action na, Fred, ang pila ka mga salakyan di pasahe, nga nagabiyahe na no sa sininga kagahon. Although ang dalan sang Burgos uno mo masiplatan sige Action na, Fred, ni mga kauturan tabala nga nagabantay sang ila sininga mga pasyente naog ka palang gani sigurado na may mga pinaka mga bantay sa pasyente ang aras sa dalom sang istasyon ga tulog man Action, Fred, this time kung ping ang paglawag gali Action na, Fred, hindi pala reho ay paglawag sa mga pangalan niya sang pasyente kung kinanglan galidriya ang jutay nga mga information kay may mga bulungman, although may ara man Action na, Fred, kay ban gina tawag ang ila sini nga pangalan para may kinanglan man o kung may mga balaklon pa nga mga bulong. Ang mga tricycles this time Action na, Fred, ara man sa panghigaron ga biyahe man ang iban walang iban ga hulat man sang ila sini nga mga pasahero hoping nga makaganarpan. This time kay maguro adlaw Action, Fred, ang paradahan sa makilid sang Alisbo, hindi naman na sila parada dira kay bawal man, no? Pero although this nga kagahon yung mga lugar sa Burgos ang even area sa Burgos sa Lopez Haina amning ginahimo nila karon nga mga garahian sa sini nga tinion na labian man ang area sang dalan sang North Capitol Road, ang iba natin yung mga kauturan ang nag-amat-amat naman Action na, Fred, sa pagpaninlo sa dalanon walang iba niya ga-serve sang kape kag iban pa sa mga call center agents agiman sa ila sining mga rolling stores. This time Action na, Fred, para man may idea ang ato sining mga kauturan after sang sining Holy Week, of course may pagsaka, pero this time Action na, Fred, halos nagbalik man sa normal ang presyo sang isda sa karon ang dagko nga mga lupos bala Action na, Fred, 350 iniya first class niya dagko giniya. Ang gagmay Action na, Fred, is 200 pesos per, while ang lumyagan nga lupos man sa gihapon ang ara sa 160. Ang marot diri Action na, Fred, nagnubo naman into 180 pesos ang kada kilo niya sa Burgos Public Market pag ginamang nga presyo anay, while ang bulaw-bulaw ya ang ara sa 180 pesos, while ang bulaw itself ang ara man Action, Fred, sa 200. Bilong-bilong ya medyo nagnubo na siya Action, Fred, like the other days, especially sa Holy Week 250 subong ya ara na sa 200 pesos ang kilo, while ang tilapia still 160 pesos. Si Bangros ara gid ya Action, Fred, nga way din gid nagdubo ang iya sini nga presyo into 240 pesos ang kada kilo, while ang lagaw 160 pesos. Rather ang aloy, no, 160 ang lagaw ya nga medyo gurugag may 280, pero ang special sin Action, Fred, kampiyon ng dagko nga tag 350 pesos ang kilo. Ang ilak gani nga medyo gagmay Action na, Fred, 240 pesos, while ang tangigete, of course, ang
nangigi action Fred hindi ngay magnubo niyang presyo sini kay ara karon sa 400 pesos ang kada kilo. Ang action na Fred ang observation sa nga patrol sining Lunes nga adlaw. With aksyon na nikiraw ini si aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka man nga bahin sa Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:16 na. Ang iba nagpalauli na kahapon gaginotok na ang tanan nga nagbalakasyon, nagpadulong sa resort, beaches, kag iban pa. Ang aton na pangamuyo kahapon nga kabay pa, wala lang nalagko nga insidente kag aksidente nga magluntad mga trahedya sa kadagatan katulad sa mga nagkalatabo sa nagliligad nga mga tinoig. Sige na, palauli na kamo. Abierto na ang opisina, balik kita trabaho pagkatapos sa malawig-lawig man nga bakasyon, Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Si Judge Snap Diamantiga bugtaw na ni kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reuben Tampos kag Babrancia. Kay Toto Raul Alibugas dalom galadlad nga napamahaw mo da, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, sa mga pamilya Dilag sa Sumag, Belmonte Family Purok Riverside Sumag, sa bilog nga taga Sumag, good morning. Kay classmate ko Efren Pumpirada, kamusta? Kay Marlon kag Lagrimas Reyes. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Sa sining nga Semana Santa, aton pamanundungan ang matuod nga simbolo. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o So na, anano ang pila ka dalagko nga mga balita kag isyo dire sa pungsod Pilipinas halong sa aton mga kauturan siling sang departamento sang ikaayong lawas may posibilidad nga basi mag-ibwal naman ang kaso sang COVID pagkatapos sang eleksyon. So para hindi matabo ang ginakabalakan sang departamento sang ikaayong lawas, ang tanan nga mga health protocol sundo naton sa gihapon. Hindi kita magkumpiyansa. Face mask, isok-sok gihapon, social distancing padayunon. Hindi gid kita maghagad kumpiyansa agbay dire kamusta dito ang mga politiko gani daw ginalimitahan ini sila nga hindi gid anay maghalok-halok magluagbay man na amo niyang tsimpo mo sa eleksyon sang una sang mga pila ka tinuig nga nagligad purti mo kamustahanay haksanay halukanay parentihanay bisan nga wala magkilalahay niya si tatay mo to parente ko to Te amo na bla natural niya sa mga politiko. Subong kay bangod may COVID, medyo relax lang anay, no? Hindi ginanay magagadinaksanay, halukanay, agbayanay sa tion sang kampanyahanay. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Si Manjo Arnijo, gaupod na sa aton, si Jerens Bangkoro Senior. Si Elvira Hilugo, good morning. Nagamonitor sa Permville, Pahanukoy, Tamyawya Gasis Family sa Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod. Si Domingo Barniso, nagaupod man sa aton nga pita. O morning lang kay Ason
Lito Renato Sima Barniso family sa barangay Kabalagnan, La Castellana, ga monitor kami. Resulta sang luto, sore, wala pa luto subong kay posible base karon pa, no? Pila ka adlaw gid nga wala kita draw sang luto. Palayag naton ina sa nga nagligad pa nga simana ang palayag sa Philippine Charity Sweepstakes. Kay Philip Bilyisa sa Murcia, good morning ba? Si Marvin C, kamusta? Kay Jan Hidalgo sa Malapla, si Pare Erning Hurilia, gabugtaw na ni. Kay Richard Cagtoto Bino sa Barangay 4, si Pareng Istoy Quirido, abi tultindo gagmag, walking, no, para ibanat-banat ang kalawasan. Kamusta? Si Milili Uligo, morning. Tamiyaw si Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Bat Mayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar, Alex Montisa, Rochelle Polhincio, Susana. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:31. Politika, baw. Dali na lang. 3 na lang kasimana. Eleksyon na. Pili-pili na. Nakadesisyon na kalabanan siguro. Kalabanan, ara na sa pinsar nila kadugan kung sino ang ino-no nila sa balota. Porte, ang mga politiko subong hindi na maintindihan. May mapriskon ang mga nagadalagan presidente, hindi kuno sila mag-isol. Si Mayor Isko Moreno panawagan kay Vice Presidente Leni Robredo, niya no panginulat mo, withdraw na. Akalain, porte ang post-dakanay karon, hindi lang nasyonal, gainit man ang eleksyon lokal. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire To si Tintaydos, gino? Ang ginbilin patay sang bagyong si Agaton. Puerte, no? Ang last siya puerte. Amo na nga kung may kalamidad, kinanglan extra gid nga paggalong. Man kada tuig, hindi magnubo sa mga sobra 20 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Amo nang siling ko, dapat preparado ka na. Labi na gid sini nga bulan tigilinit, ang masunod sini bulan sa Mayo, bulan sa Hunyo, tig-ululan, tig-balagyo naman. Amo nang kinanglan extra gid nga paghalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Si Imbong Diocampo, bao po dya si Kapbito sa Maaw, si Ronnie Gordon, good morning, kamusta ka mo pagkatapos ang Semana Santa? Si Jinky de Alagdon, morning ko no kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, pamilyaya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Nagpadala 50 ka stars. Ba, si Banisa Mayo niya, hello. Okay, kamusta lang nga? Sa sister ya kuno kay Mrs. Alvarez Nets Herrera Mercado, dira sa Imbuen Water Refilling Station sa Barangay Tanguba. Sige, kamusta? Okay, hope maayo lang ang lawas. Si Utay Benedicto Tambiao ko, si Mito Solitario, GC Nuarbe, Subungman, si Toto Kanoy kagay Mika Parinyo, nagamonitor sa kapiya ni Tay Ramon Arcio sa Merkado sang San Jose Sipalay. Taga Sipalay, da good morning. Kay Jose Pacifico, good morning. Watching live from Sitio Ambacan, San Enrique.
with Rulan Villalba. Sige, good morning da. Kay Santos Endrada Jr., good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life extension. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibuton Sa mga survey, ang Okta Research gapanguna gyapon si Bongbong kag si Sara sa presidential survey karon nga bulan sang Abril. Portino, masadya ini ang ingkwentuhan ay sa pagka-presidente. Ting maingkwento sini Subong ang nagalagsanay Subong si Bongbong kag si Lini.
gasunod si Isko Moreno. Tanan nga nagasunod nga nagadalagan presidente, nagpalayag nga hindi man mag-isol, man may panawagan, nya no abi niya kon isahon taning pursa, agod nga may pursa ang oposisyon o kung diin man nga kandidato sa pagka-presidente. Subong niya, nagwatak-watak tanadya. Di nanawagan nga si Mayor Isko, kay ilinin niya withdraw na. Forte, no? Amo ni kung kaisa ang politika grabe gid. So panilagan ta. Ang mga survey ti taga 2,000 malang na butang ko 5,000 nga survey ang nagabuto sa pungsod Pilipinas milyon. So ang tanan wala pa sang kasiguruhan kung sino ang ibutang sang tao sa ila baluta. Posible survey daog ka, pero hindi ka pa makasiguro kung sa survey okay ka. Kung i-kambyo mo sa buto, kung bala, inuuno mana sang pumuluyo sa ila baluta ang ngalan mo. So amo ina, no? Hindi magsaligay purti ini. Ang eleksyon siya pumuluyo ang among nagamando. Kag ang pumuluyo, amo ang nagabutang sang ila opisyal, pinakataas nga opisyal sa pungsod ang presidente. Di ginapanilagan man sa kumilik ang binaklanay. Di pro ang baklanay dugay na naya. Budlay mo dakpon mako ng kandidato nga panghatag na kayo hindi man. May mga operator na sila nga nagapanghatag. Hindi man na iya mag-ako ang mga politiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Si Melvin Peñapel nagaupod na sa aton karon nga aga. Si Milili Ugi, okay, sige live kuno sa Mambulak sila'y Tamyaw ya Kagawad Kimay Kagmunit Lobaton Estila Yu Barbo. Good morning. Si Jima Taguan nagamonitor man. Si Francine Natalie Bautista, good morning. Pamilya Bautista, Mimis Morales Muntiras, Barangay Maaw, taga Maaw da, good morning lang. Bao, si Batala Arial, good morning. Suon bukaya panawagya. Suon buka. Nakayuhom ako aga pa kay Kapitan Rene Alila sang Punta Taytay. Morning daso may lang nga pagmonitora. Kay E.G. Bilao, good morning. Kay Ujal Laho, may lang nga pagpulo pamati, tagsagid, kataagahon. No, aga pa ko ginlipay ni Soon rin. Sige, areglado, daw hindi ko kaintindi ni siyang gasululod ng ibang mlani mo. Sige Si Rosalinda Hakaba dira sa Sibukao. Tamyaw Gina Hakaba Toribio Panes, taga Sinda San Isidro. Sige, good morning sa inyo. May lang pagmonitor. Upod-upod lagi ta. Tag sa kakagaon, enjoy lang. Okay man? Sige. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5 Baporte. Ang report kahapon sa Barangay Punta Taytay nagdagsa gid. Ang pila naton ka mga kauturan may problema sa trapiko. Di may lang gani kay ti gingiyaan man sa mga traffic enforcer. Sos, ang report sa aton sini patrol halos sa ugto wala ada kuno ining mga cottage kagiban pa. Wala na bakante. Ang iba nagpatindog na lang layang-layang mga tent lamisa sa bakante nga lugar. Ti guro ang mga politiko, sigurado ako, ato man dito, ti mga mustaman o kung mag-wave-wave lang, kung hindi pwedeng pangamusta, wave-wave lang, pulo pangilay lang. At least makita ang ilang mga nawong, kag makilala sila, kag madumduman sa Mayon 9 nga eleksyon. Ang halos tanan nga beaches sa bilog nga Negros puno man. Resort, damo-damo gid nagbalakasyon ng mga utod na tunti. Hamak mo 3-4 kadlaw nga wala trabaho. Bulo bakasyon lang. Kita ti medyo pamalandong lang sa sulod sa atong puluyan. Balo ka magasto man mo. Ti kita nga mga imol sa sulod balay lang. Damo man kita sang ginatrabaho, damo man kita sang ginaobra sa sulod sang puluyan. No? Amo na nga sa tion sang pamalandong gid. Ang buot silingon, uluyag man naton nga magbulubakasyon, galing kay manti ang nagapugong sa aton ang unod sang bulsa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Okay. Kamusta? Bao si Nimpa Ibanez ang Barangay Tangob ga monitor na. Taga Tangob, good morning. Si Rochel Evangelista. Si Kurt Nathaniel De La Torre, morning. Purok Dulunan, Guba, Central Maaw. Kay Pili Barniso, aga pagabugtaw, luto-luto pala mahawon. Ga monitor na si Dodge Dalida, morning da kay Sinika Mahilom. Belated happy birthday kay Parinik Barcasos, puwerte nga preparasyon kahapon no. Puwerteng sinaot, grabe. Ato dito si James Patalagsa, ato dito si Roger Aguirre, si Joel Perido, ato dito si Jubert Carion, si Mayor, ato dito si Bibitan. Ay, advance happy birthday kay Bibitan Boas. Pizza 19, birthday ni Bibitan, si Gia. Advance lang Kay Digol Lagos alias Kabayo, Boy Libre alias Basa, tamyaw kamo ni Nini Pato. Sige, morning din sa inyo. Upod-upod lang kita. Tagsa kakaagahon, duludugsing lang kita.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life extension of Alamin kung paano sumali sa ACS-CILIONE. ACS-CILIONE. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CILIONE. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, Ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 33-8. Una nga bula resulta, 33 kag 8. Second draw, 28-24. Ikadua nga bula resulta, 28 kag 24. Third draw, 34-10. Ikatatlo nga bula, 34 kag 10. Ang luto, wala pa resulta. Posible buwas may resulta na kita sa luto, no? Kay man ginpabalo sang PCSO nga medyo mapahuway-huway sila, maupod sila pamalandong sa Semana Santa. Morning na kay Katibir, happy birthday kay Reggie Ali Magwad sa La Carlota City. Sige, si Bungbong Galikapon na tumuntok kagabi. Bao si Joel Martinez Porte, may abilidad gali sa pagsaot Porte kon magkaransa. Ba, grabe, Porte. Oh, madiskubrihan mo kon medyo nakainom-inom na. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. May pamangkot lang ako sa inyo. May asma bala ka mo? Wala bala untat ang pag-ubo? May pneumonia ka? Bronchitis? Lala bala ang pagubag sa baga? Mataas bala ang uric acid? Posang Semana Santa, regaluhan kita sang pagtaas presyo sang gatong. Ari naman, sige-sige, by the way, nakabato na taga Bacolod sang subsidy nga ginatanyag sang gobyerno
Porte na ning inagunto sa mga driver kag operator, ano nagtupa na? Kung wala magtupa, dugangan ta naman. Patungan ta naman ang presyo sang gatong. Porte hindi na magkalaamo ang presyo sang gatong. Amo na nga kung may salakyan ka, medyo grahe lang anay kung daw hindi gid man importante kay hindi gid maagwanta ang presyo sang gatong. Grabe no? Daw ang pagsaka sa una pilagi man ang gatong man. Galing ti wala tamay mo kay may oil deregulation law Ti sila iyang gamandar sang presyo. May tali sa unaya kay ang gobyerno may isagang pa. May ara ya pundo nga ginatigana tani. Nga kung magsaka ang presyo sanggon sang gobyerno may pundo. Ti subong kay wala na to ging kakas na kay may bag-o nga laing nga kuno maayo amo pagli nagpulpog do martilyo sa tunulo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na kay Alin Marlinco. Good morning. Naga-monitor sa La Carlota. Kay Donald Cabasag watching live sa La Carlota with wife Lia Cabasag. Ba mag-asawa naga-monitor sila karon nga kaagaon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa ka binayaran nga programa. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin Kapulisan sa Bacolod nakabaton sang pasidungog bangod sang maayong kampanya kontra illegal nga droga. Pulis Balita. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Sir Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Galing panginmulahan sa Police Regional Office 6. Pagi sa kay Police Brigadier General Frin Dongbo, ang kapulisan sa Bacolod City Police Office tungkol sa maayon sininga performance sa kampanya kontra droga. Ang sa sininga balita, galing panginmulahan man ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang kapulisan sa Bacolod City Police Office sa ila wala untad kasuporta sa kampanya kontra droga diri sa syudad sa Bacolod. Ang nakabaton sa medalya ng kagalingan, amo si Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station No. 8, upod kay Police Corporal Romel Comita. Nakabaton man sa medalya ng kagalingan, si Police Captain Paul Benson Pindon, hepe sa Police Station No. 2, upod kay Police Corporal Roland Mimis sa Police Station No. 2. Gipasalamatan man Aksyon Freddy Martir, ang wala untad kasuporta sa pumuluyo paagi sa paghatag informasyon nga nagresulta sa positibo nilang drug operation diri sa syudad sang Bacolod. We have our guest not from the CPO. Nakabaton sila award from PO6 of their hard work, especially on campaign against illegal drugs. No, pinakongratulate agad sila ang imbulahan ng kanan ng CPO. Proud kami sa ilan na accomplish. Major Puerto and Captain Tendon. So, hopefully sir, magpadayon na sir ang suporta sa publiko sa to sa itong kampanya kontra droga? Yes, mungkin ang ginapaninguan ta, no, nga ma-maintain ang campaign against illegal drugs para ano man, at least kung lumatap na naman o ma-minimize naman ang pagsunod ng illegal na droga dito sa atin. Ang inyo positive sir ng operation sir, informasyon ng gikan sa mga pumuluyo to sir? Yes, most of it, no, halin man na sa pumuluyo ang nagka-positive na yung operations. Kung kita man lang kabutlan magpangita sa information, halin kita sa pumuluyo laban na. Sir, sa mga nag-engage sa drugs kaya po sir, anong mensahe mo sila sir? Yes, uno, your procedure will not stop and our campaign against illegal drugs, no, better stop naman kamo kay kami ang trabaho na namon, hindi kami magpuntat until manakpan kamo.
Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Mantir sa interview sa Kakson Radyo. Ang inyong Kakson sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa Nagasaling, mga Kakson sa tiga mga bayan sa Pinas, labuton ka sa ababalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Kay Joseph Pacifico da tamyaya kuno si Pamela Lopez, Robert Lopez, Maika Bilyalba kag Tungtong Bilyaba sa sitio Ambacan, San Enrique. Si Edith Yanson Binuman, good morning. Tamyaya Yabatas, happy birthday kay Police Major Wilfredo Yanson Binuman Jr. Sang Valladolid Police Station, Negros Occidental. Kay Major Wilfredo Yanson Binuman Jr., happy birthday gid. Halin man diriya sa Aksyon Radio Bacolod. Kay Erwin De Catoria Gonzales, muning monitor sila dira sa Maaw. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibaloa ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lahat Lontang report, Bacolod City, naka-record naman sang zero COVID-19 nga kaso sang Sabado. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Fred. Good news. Bangod liwat na ka-record sang zero COVID-19 case ang syudad sa Bacolod nagligad gid lamang nga Sabado, Action Fred, Abril 16. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, nga ini na ang ikaapat tion nga wala sang kaso sang COVID-19 nga na-report sa isa ka adlaw sa Bacolod subong 2022. Sa record sa Bacolod DOC Action Fred, una na report ang zero COVID-19 case sang Pebrero 21, ginsundan sang Marso 12 kag ikatatlo ang Marso 14. Sa press release sang syudad, ginpahayag ni Bacolod Mayor Bingo Nardia nga ininalambot sang syudad bangod man sa padayon nga pagsunod sang publiko sa minimum health protocol officer nga ginpanubo ang syudad sa alert level 1 status. Ginahatagan naman Action Fred sang credit o kung pagkilala ni Leonardia ang padayon nga COVID-19 vaccination sang EOC kag COVAC kasunod nga nagadamo na ang nagabaton sang booster shots bilang dugang nga pangaman kontra sa virus. Report halin sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Maka-action sa din ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 5:35 na. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Rinaldo, morning. Tamyaw ko lang da akong asawa, Arian Montaño, kakon bata nga si Rian Onyate sa may sitio Suok, Banwasang, Pontevedra. Si Joseph Magua de los Reyes, good morning. Dira kay Barani ni Rico. Belated bawi ka 85 nga birthday kay Nanay Maring Rico Baran. Alin siya bata kagapuhan si Chopait La Carlota. May nang edad na makput 85 kay Idilaos kag Nanay Isabel, good morning. Kay Maria Parian, gamonitor ako pamati subong sa mo program from Maria Luxin Parian from Barangay Bantayan, Kabangkalan. Kay Christian Villa Dalisay, good morning man. Kay Warlito Nisha, kay Atia Kim Riman, dira kay Mario Olvido Aquisa, morning. Ba, tamyaw taga Sindalugwa. Elizabeth Gamalari siya, tamyaw belated happy birthday sa akon sini labing kag beautiful wife, Ma'am Jocelyn Pacman Salanga, Puerte ba? Likewise, belated happy birthday to my nephew Anderson Malaca de los Santos sang Abril 16. First cousin Veronica Malaca de los Santos. Sige. Mabalik ako pagkatapos ini.
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment,
dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno.
Posisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Nuy binapipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred nagdangatanan sa 377,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan sa tatlo ka separado nga bypass operation over the week diri sa syudad sa Bacolod. Sa Purok Matahom, Barangay Tangob sa syudad sa Bacolod, arestado sanday William Cabiles, 31 anyos, kagini si Darwin Subugan, 18 anyos. Ining duha aksyon na Fred ang ginakabig nga mga street level individuals kag akto nga nagbaligya sang illegal nga droga sa police operatives sa Idalom sang Bacolod City Drug Enforcement Unit. Na-recover sa ila ining 217,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Samtang sa Henrietta Village, Barangay Singkang Airport na aresto man, ining isa ka amay matapos nagbaligya man sa suspected Cebu sa isa ka pulis. Ang naaresto ginkilala kay Remar Mosqueda, 42 anyos nga puyo sa Purok Matahom sa Barangay Tangob din. Na-recover sa iya ining 20 gramos ang suspected Cebu. Samtang sa Barangay Sumag naman, inaresto ining si Ray Derla, 31 anyos, kag residente sang Abada Sky, Barangay Vista, Alegre. Si Derla action na friend ang ginakabigman nga street level individual kag akto nga nagbaligya sang illegal nga droga sa isa ka police for sure buyer. Recover sa iya ining balor 24,000 ka pesos sang illegal nga droga. Report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahip Itang bayan numero 1 upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. May TC